Philippines Star Time, las 9:55. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Action Radio Philippines Star Time, alas 9:57. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga ng Mutagpalabati region-wide, mga palangga kita sa nabilin. Isa ka oras, 3 ka minutos, karong adlaw Miyerkules. Pat ini ang numero sa kalendaryo Petsa 12. Bulan kita sa Oktobre sa gihapon na kapabilin sa tuig 2022. Ika-12 adlaw sumugod nga nagbukas ang Maskara Festival diri sa mga syudad sa Bacolod. Sa aton sa nga Christmas countdown, may nabilin pa kita nga bali 74 dias. Magabot na ang adlaw sang Pasko, kag may nabilin pa kita nga bali 81 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kamuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent. Sa pagduro naman sa pinakaulilabas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sinay kapulisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini mata kadulungan oras sa kabiyo ng atong sini nga Patrol 1. Bravado Patrol. Kaya na pa naganabiyon sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kagimolsuan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon sa inyo palatuntunan, builog nato ang puwersa aksyon, Eddie Laboso. Back to back kay aksyon, Papang, Nixon, Tahong. Opdal magkita sa aton sining mga update sa balita nasyonal, update sa balita international, News Center sa Aksyon Radio, Just in Report, Breaking News, Flash Report, pang Miyerkules nga edisyon. Builog nato na puwersa aksyon ang Defensor Lisay.
Obdaman kita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong nga IT expert Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower Barangay Tarok, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo, sinalakan ninyo sa niyang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin. Isa ka oras nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa ato sa mga Facebook lover nga nagalantaw sa ato sa Facebook live via streaming. Ang inyo karon greetings taga-anta na tiyempo kag ig talopangod. Palihog lang kung magpag-greet kita blay ng tingbunta. Hindi ta paglapta-laptahon nga same person mangyapom lang ka pag-greet. Nanglan kung magpatamyaw ka mo, kakong maginatamyaw ka mo, isahon nyo lang ka chat para nga hindi man maglapta-lapta aton basa para tingo bala. Okay? Pag hindi nyo man gid tamaan gid ka lapid na lapad, tamaan ka lawig. Sa mga greetings nyo parang tanan makwanta, batatapanta. Okay? Palihog ha, like, kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap naman karon ng 3 ka draw resulta. Kag sa mga nagataya naman sa Lotto 645 kag 655, lawagon taman at dugay-dugay ang resulta. May bagyo ta, bagyo Maymay, tokayo ni Kwan, ni Kagawad Peter Maymay Noble, si Bagyo Maymay. Hindi man siya direkta nga maka-afekto diri sa aton sa Bacolod kag probinsya, specialmente diri sa Western Visayas, but maka-experience lang kita sa magulugal umon, pagtupa sa ulan, hindi man siya madamo. Ika-12 adlaw sa Mascara Festival, kamustahon tabi ang aton sa Patrol 1. Antes na ito check ang mga report na gikan sa atong sa mga correspondent. Ang day number 12 sa Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod. Ambot ko nagyan ni Action Edin ang plaza, ang Baywalk, kag ang NGC, Upper East. Kaya mo ni mga venues ang maskarata nga daw ginapaabot kaya basi magdamo-damo ang tao. Sa Miyerkules na ito sila pamalagad, i-check ang patrol na ton. Kung kamusta ang ika-12 nga Mascara Festival karon nga adlaw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Filled with Paris Action Edo na mo sa patrol. Action and then, were you? Mingaw, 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 mingaw. Mingaw, gin, mingaw. Mingaw, magsanari kahit 12 pa lang mo. Ay, okay. May gigili. Kung tayo ni mag-payday, saktuhan, get, kasi Friday, iba, may advance na mo. Ay, tuod. Pagka-15, may for sure, Action Eric, wala labot sa weekend. Oo. May ara, pag-it, Mother's Day, pag-it. Oo, Mother's Day, matuon, ate, 14, no? Pagkati, Biyernes, ang 15, Sabado mo. Oo. Pero iba niya, Action Eric, may advance na kaya, di ba? Ngayon, no? Advance na iyo ka pero pa lang yun pa sulod sa kit kaya iba wala opisina sa banyo. Oo, di ba nagkaroon ka? Ang gobyerno, advance sweldo 14 yaw? Wala guro, pero kalabanan man sa mga nagalagaw, ganyan, mga araman sa mga private employers, may iba ni mga advance na iyo, wala labot sa mga nag-cash advance. Ang iba niya nag-advance pag-iyan sa direct, no? Kasi kinitindihan man sa mga employer, sa mga boss, na gusto man
maglagaw. Kaya doon ka budlay man, so budlay, gidya sunere, especially may kabataan ka. Amo gid. Budlay, gidya ilagaw nga wala ka sang kwarta. Nan. Kay malanat ang mata sang bata, malain lang ang buot sang ginkanan, nga Gani. hindi iya mahatag. Bisan fishball ang may hotdog sa higad-higad. Galing kay kamahal na daan subong sa Nerek. Gani. So, ang hotdog, so kung ang fishball ang subong, 5 ka pisos. So, hindi na gani. So, una sa lapi pa na eh. Subong tag piso na. Actually, hindi natin siya pupadayon sa imo parte sa muna. Idang, ano man, gaulan sa mga kay portion taon kuno pero katudo sa ulan aw. Diriya sa Nerek, ari kami sa may reclamation area doon. Oo. Wala man diya sa pagulan-ulan, pero halin kami sa Lacson na nagatulo-tuloy gamay. Okay, kaysa portion taon parte kuno ulan kuno siling ni Chua Neljo, no? Kasi ga biyahe palang makadto de, ga Kasi. maupot. Oo. O, di, good luck sa mga tao, di nga, rin man sa plaza. Dutay tao actually din sa plaza kag sa NGC, eh? Dutay lang ako na ang kuan gani, ang mga inasalan, do sila na lang tumanting istorya na Ito, mga ka. katupad to nila. Although may mga nagkakaon, man, Oo. pero laban, gitya empty table. Sila na hot, di ka kita ka naman sa palibot sa LGC daan, puro inasalan. Dili sa Gani. plaza, palibot, puro inasalan. Pero Man. kung lang nagailinom yung sa makyosko, kumusta rin ang kitaan mo din? Ang mga anak sa Nerek, Ang gailinom, ladyo tayo man. jutay lang yung sa Nerek, ya. Kaya wala labot na weekday, subong may opisina, buwan. Oo. Ako na yung mga critical days, kasi wala pa sweldo mo. Oo. Oo, wala ganin mga tao, rin na ba, sumisperyahan nyo. Oo. Pag sumisperyahan, 40 pesos. Ang kuhandaan, pag sampot mo pa lang, bayad na 40 pesos. So, susunod ang mga rice na 80 pa. Kaya mo pa, masakay ka sa horror train, isa lang aswang, 3 katiyo, kaya ang 80 mo, doon binaboy mo. Why na dayon? Wala na dayo, 3 lang katiyo, tapos doon ikaw pa mga hadlok sa aswang. Ay, tuod ka. Kaya isa lang kabilog, doon ka nugon, wala sa 80 pesos, akson Erika. Oo. Kung weekends, ako weekdays na, pero kung weekends, sa mga nang sinadya, kag ginapreparahan man sa mga aral sa soteriyahan. Oo. Kaya, siyempre, damo tawo, do ano man sila wala? Masadyahan, kag maingganyo man, yung magpasigid, akapahampang, kag magsigid, akaparide. Pero sa may Pope John Paul, di ayon na siya Eric na periyahan na o kamingaw. No, Kita na mo ng pulis. Mga pulis lang sa mga nagabantay ang kuwan. Galagaw-lagaw sa sudot. Hindi sila pwede kataya. Correct. Oo, hasta lang sila sa lantaw kag bantay-bantay. One is ang mga nagapadulog. Tira, sa ibang kalabanan, pagtulod, malataw, lantaw-lantaw lang ang sineri. Kaya limitadong budget, okay na ng entrance fee, 40 pesos. Oo. Pero kung question din ang susunod mo na yun, kaya 80 pesos ng mga ride. Kung magtaya-taya ka, kung malason ka pa, kung una-una, gali pa ang biton ka na, isang gratsya, Oo. pag taya mo 20, mag-40, pag 40, mag-80, bawa itaya mo galing tanan, bawa te, pamuyong, kagisiya mo 80 mo, bawi na. Amo ganyan daan, ang sinairik ang matasan sa Pinoy, mababot, do ka nabi, do ako ni gabi, subungaw, No. balik ka may bawi-bawi lang galiya. Paasahon ka lang sang daog-daog, galiya kay maubos, ay mo kwarta. Importante, kung magsulod may kamusperyahan, gusto nyo magtaya-taya, Oo. set aside na kamudaan, so bisan inuglitin nyo lang. Oo. Kaya sa budlay, sumang maglakat-lakat, bisan pa nga, grabe man ang pagbutang action Eric sa Police Visibility Patrol, diris palibot sa syudad. Oo. Kaya mo ginayakis ay malikawan ng mga malain ginawa. Amo. Payo lang na kung ipigpacket ka lang ang lain na kung tayaan ka sa mga patalong kung magkalabuslot ang kilid mo da. Oo. Amo na ang budlay, kaya kabalo man sila, kabalo man yung mga kawati na hindi man ako maglagaw kung wala kwarta. Eti, kanamo daan sang Balaklon, Dugak, Faction Eric, din sa may Old City Hall, wala si mention, sige na. May-ari naman din nagtubo, o naman ng mga cute po sa Old City Hall, din sa fountain, bala. Nagligat nga sa direct Faction Eric sa parol, bala nga maligya to. Oo. Nung yung picture ko liga, nagdamo, nagitila baligya. Ay, gali. Nagdamo, nagitila baligya, pero to wala kita buhinan, kasi
5 mil to daan ng isa ka karon to do susubong chimpo do ko budlay pag ibuyan sa 5 mil para sa ipat na. Nga pagsaksak mo, may upod para nga sukot kuryente. Oo. Ka budlay. Ang iban, ang suga na lang nila, patay siga. Ara makita mo din sa atin si Eric na live mo. Dili Okay. sa Old City Hall. Oo. May kiosko na nagapalibot diri sa main fountain. May mga nagabaligya sa mga pinggan, na nagapangsira na sila galing. Panira na? Nagapanira na sila kay do wala Pigaw baklanay, Diba? bro. Pero ang mga ding market nila, meron dire bay nagalikod. Mga punta Taytay, no? Oo. Na jeep. Yung mga pasero, makalantaw sa ila, baligya, kaya kung may mauyunan, sa wala makalakas ang jeep, yung mga panahon, na hindi kabakal. Oo. Unlike niya dito, subangan, sa simbahan, nga ang makabakal ang ito sila, yung mga nagalagaw, ka nagasulod sa plaza, Oo. Kaya wala naman siya nagalabay ang jeep. Di, nagpahamsa. Tapos subong lang niya gani. So, kagapon, wala pa niya yung mga saskodis palibot sa Old City Hall dahil sa fountain area. Okay. Subong nagdugang naman sila. Kadamo, nagyan siyang galaso. Maglagaw, hindi sa downtown kung wala kang korta. Yan, lain lang ang buot mo kay kadamo sa mga nag-meet ng mga balaklon. Kay kadamo gani sa mga naga-enjoy ng mga turista. Action Eric, no? Kahit labi na gini ba ng mga nag-print balasang t-shirt nga pwede butangan Mascara Festival. Ang iba nag-enjoy kahit ang ila price range ni 300 pesos to 400 pesos. Ang Okay. iba nabi, depende sa size, may 200 to 250 man. Souvenir para sa ginatawag nga Mascara Festival. Ari, tikita sa may Central Market, ako nere kayo, ari na halin sa Fortune Town nga ulan ni Guro, nagsulotan ito na. Ara na sa? Ari na sa Oh. ang mga- Gapakadto ko sa inyo da. Oo, kaya nagasugata naman kami ang direksyon namon. Subong ni Papang pabukid naman ang ulo namon mo. Kaya tanaw din namon sa may Central Market kung kamusta di. Tina-maintain ang katinglo. Wala sa may mga nagalinaptag, ibara nga basura. Although nga may mga basura, pero ara lang sa isa kahigad. Na pagkolekta bala karon sang IPM, dugay malibot ang IPM sa diring area, nahimos na, tag isa na lang kabitbit pa, wala na sang damo nga mga wigit-wigit. Unlike sa una, kung manotice mo Action Eric, yung mga dumduman mo sa una, hala nagalinapta lang esdalan, kagadugang pa, kinalapta sa mga ido. Among pag ginagali ang nanotice na Action Eric, so wala na yamayo sa mga stray dogs. Diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, duman sa una, damo amo pa ng isa sa mga nagalaktasang basura, kay mga nagaukay bala sa basura, kay ginapang bitbit nila tunga sa dalan. Gani. Subong niya do, wala na mayo stray dogs, kaya ang aton sining City Veterinarian Office, nagalibot man sila na pangkuhaon ining mga stray dogs para matatapan ng pangitaan sang ma-adapt ng pamilya. At the same time, hindi sila makakagat sa mga tao dire palibot, kag hindi man makalapta sa mga basura. Kaya mo ginang do number 1 yun nga hobby nila. Ari kita nyo lang sunari, kita mo kalibala nga pamangkot. Kung nga ang Halandumon Tower, wala pinapasiga, no? Ay nga, oh. Halin ba na nagligad Action Eric? So wala inapagi pasiga sa pag-take over ni Mayor Alvin Benitez. Oo. Do wala ginag-siga da akta gani subong. Abi ko gani tungod kasi sadya may party. Abi ko ka nang Tower pasigahon para tugang tanag. Wala ka tugang gani. Ito di ba kinlupang din ni bilang memorabilia so indication mahambal na Bacolod. Yes, lagi. Represent sa kuno sa tubo. Abi ka mga color. Yan din represent ng happiness or ano pa ang mga representation sa color. Dress sa Bacolod. Pero do wala idya kasiga. Amot ba si Punder o kung ano man ginhungod niya wala gin pasiga. Gani, no? Papamangkot na bigay action din. Pero daw wala curious suod. Balak sinere. Way So, wala kasiga. kasiga ng Halandumon Tower. Basit Yari, gidi sa daan sa sentro. Gani. Sang syudad sa Bacolod, damo, gini tani makakita. Kag somehow, maka-appreciate
sang beauty sa hinatawag nga Halandumon Tower. Ang May ari mga nila. problema sa Landumon, kaya kasi kung may na mga suga na da naman na mga utulod ng linya nila. Ambot gani base bala ako kay di wala ka siga pero imposible mo kay isang liga tudo ka namin na wala isang siga-siga. Gani. Dali naman ang utod sa aksyon din. Dali na sa Disyembre yo ti subong Bernman sa tanay. Pwede na gani subong gani da kasiga-siga da pro utod no. Damo na tingala da nga wala ka siga aksyon na din. Dali na no. Amo na lang damo da pamangko sa ko actually kung tabo da man sa nga wala ka siga aksyon na din. Yes, kung ipa pa man ko tanang gorobuak kay action deal ay mayo pa no. Oh, may pa. Pero wala man tayo sabat kung nga wala ni ka siga kay ti wala man kita kabalo nga wala ni gin pasiga. No. Kay sang nagliga to ka administrasyon wala pa man sa celebration nagasiga man na diri maglabay ta. Oh. Pero subong nga may Mascara Festival do wala na pasiga kasi nalipatan ano man. Kaya kadamo na sa mga nagasiga-siga kasi nagka-conserve energy Basi man. para maiban-ibanan ang balayran sa kuryente kay kamahal daan, no? Oo. Ang naseko, to daan actionary, may pabalo na to sila daan sa consumers nila mo na may increase sila sa sakot sa kuryente. Di puro na lang niya tanan nila nagasaka, na nagamahal. Kaya dola na yun sa gabarato ni. Ala ba ni? Bisan ang afford mo tani, pandesal na lang, bisan pa paano ka pumahaw ka, pagkagat mo, puro na lang hangin. Oh. Kay ginaiba na ng ingredients, kay kung mabalan nga pamahalon ang presyo, mareklamo. Kaya ang ginaibanan ang ingredients, kundi pagkagat mo, puro hangin naman. Nan. Pawais-wais na lang. Kaya mo na dapat, himakas gid kita na. Oh. Na mag-ubra, kita mo, wala tamsin upset. Kaya kinanlan kwarta na. Sa ato sila mag-action, lagi talan nga oras. Especially nga rin na tulutarithe, base, bala dugay magbaskog ang ulan. Gani. Amat-amat na daan pa uli, kagbaw, kabay pa nga, hindi lang magdugay, gid para maluoy man sa mga negosyante, tadi nga mga ka-action ho, nga nagahingagaw man bawi. Isang ila, sini nga na kapital, kahit ikadasig daan sa mga asang lakat ng inadlaw subong kag nagdamo ng festival site. Oo. May ara pa dito sa area sang Panaan nga nga pwede man lagawan di lapta ang tawo kita budlayan ng mga negosyante nga makabawi. Oo. Kahit ato na spiyak na festival site, ni na matipon ng tawo, no? Pero bantayan ta ni sa mga kasunod nga mga inadlaw, sa mga sunod nga semana, Eric, kaya nga matamat naman damo, Oo. ang schedule of activities para sa Mascara Festival. Festival. Mm. Observation report halin sa Patrol, Action Iganaboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon na din ang muso. Amo na silin aksyon na din. Medyo ang mga ilimnan kakalanaan sa downtown, Plaza, NGC, sa bahin sang Manukan Country, medyo pulopigado gid ang customer sa karon nga gabi. Iti daw medyo nagatiri-tiri naman no. Atong sila kalibutan, abaw, basi mo na pero palayo lang, basi magbaskog naman ang ulan. Action Radio para Pistar Time, alas 10, 18 na. Balikan na lang kami sa Action Radio de Boso. Sa siling final report, balik ka pamalagab. Diri sa inyo para tuntunan this time, check na ang mga report na gikan sa atong cinema correspondent. Standby sa report ni Action Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito. Standby man sa report ni Action BJ Pasible gikan sa Quinto Distrito. Unahon tang report gikan sa First District, area ni Action del Sur Pateño. Sa Toboso, area sa Calatrava, kag area sa San Carlos City. Ambot nga musta tong panahon sa area ni Action Nelson Pateño kung ulan-ulan man o kung kapaang man gyapon.
Yan nagligat tong adlaw ang kapaang Syrian Action Nelson Pateño medyo naga-exister gid eh. That's why nga medyo problema man siya kung katulugon ang paghahambalan. Ari sa aksyon na sa Pateño live report gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon na sa Pateño, line number 3 sa report. Sir, may gabi please kami. Yes, aksyon na Eric, mayong gabi, mayong gabi sa aton sini nga mga ka-aksyon na pizza dosis subong lapit na. Nalalapit na natin. O, tingin basta ang panahon na siya. Magaroon ulan mo na da. So far daw niga. Why gid? Nagpakabuot sa subong. Okay. Medyo matulutaw sa amon de. Oo. Wala sang pagtupa sang ulan Balo bantayan ta karong gabi basi katulog tablag magano lamlaw maglinagati kang sin. Bamo naman lang ng balantayan ta mo tulog tati so far daw mayo man simpog pakita man di si Twinkle Twinkle Little Star medyo makambal ta nga daw wala sang indikasyon nga pag-ulan action Eric. Ayun kay at least makapawayway tamayo ang atong kapulisan medyo nakapawayway man. At ang usual nila ginhimo kay na diri sa actually nang simultaneous nationwide ni ang lunsing blas ang pag-revitalize ang PNP Kasimbayanan. Okay. Diri sa Banwas ang Calatrava as well ang Banwas ang Tubuso kag syudad sang San Carlos kay na base man sa kamanduan sang higher office simultaneous alauna kay na gin relaunch ang pag-revitalize ang PNP Kasimbayanan action Eric upod sa pila ka mga spiritual group as well sa mga support group multipliers ang PNP diri sa Banwas ang Tubuso, Calatrava kag San Carlos City diri ta sa may sa Banwas ang Tubuso ginapangunahan ni Deputy Chief of Police Rene Boy Eduardo ang pag-launch sang PNP Kasimbayanan na kaina upod man sa pila ka mga non-government organizations sa may Banwasang Tubuso. Okay. Diri sa Banwasang Calatrava upod man ang aton sini nga mga parokyal kag non-government organization sa pagapamuno ni Police Major Lumiain Lidawan aton sini acting Chief PNP diri sa may PNP acting Chief of Police diri sa may Banwasang Calatrava ang kaina nga pag-launch sang Kasimbayanan sa may syudad sang San Carlos ang nagapamuno si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon ang mga katrupa kag subong man ang mga organisasyon sang syudad kaparian kag subong man mga pastors ang bisita kay naman didto. Okay. Sanggin lunsar ni ang nationwide simultaneous pag-revitalize ang PNP Kasimbayanan actually programa ni sang aton si PNP mo ang ini nga programa. So far muna ang natabo kay na mga alauna sa dululungan diri sa may Tubuso, Calatrava kag syudad sang San Carlos. Ari makadlaw ka nga balita mo. Ngaman. Kay ang driver bala sang habal-habal nahubog na aksidente. Siya lang mismo isang nagasakay sa iya sining motorsiklo na disgrasya sa nangita sa iya sang iangkas. Uy. Sa tamaan guro sang kahulogbon bla. Pagkatumbaya pagka-responde sa aton sini nga mga kapulisan kag sang DRMMO sang Tubuso pagbangon niya ginpangita ya kuno nagangka sa iya. Ayate.
May tamahong ko ng angkas liko. Ano oras ko na to, ha? Alas 4 sa ngapon eh. Ini lang niya, oh? Oo, sa ngapon. May kang Pangita. aksidente, kita ang angkas, ha? Pangita yan kasi temprano pa yaw, bug na. Dala sa kalugbo nito kuro yung angkas to pasibango dyan ito sa nagangkas. Di ang bala sa ating kapulisan, di ito may angkas mo okay na. Yat. Kasi bangkot sa pulis ko sino angkas, ha? Okay pa Basi bangkot. uyab, So, hindi. dito ikaw malang isa. Oo, do. Linda, may Hindi. angkas ka sira. Basi uyab to aksyon, Nelson? Basi uyab, Diba, hindi. bal pagani ko to, pasi to white lady to. Galing kita ang bala pulis hapon, mainit pang panahon, may white lady. May white lady, mangkasi mo. Muna katigiting ini. Oo, kaulugbo ti diretso sa samay sa Rural Health Center sang Tubuso PNP. May lang kay luwas naman siya sa Katalagman Dira sana disgrasya sa may Corbag na Ayabla sa may Barangay Tabunak. Oo. Banwa sang Tubuso. Ti medyo okay nang iyang pagkaimtang sa karon, action ere kag ti ang tungod sa makaulubog nga ilimnon tinahina lang ta no? Labi na gidining si Ruben Aranduque 40 anyos sang Sitio Cruising Unggoy Barangay San Isidro muna sang nadisgrasya isa ka balabal driver natamaan sa kaulubog nga ilimnon nangita sang angkas niya bisan wala sa angkas. Dala sa kalugbo niya. Daw muna ulog isa matamaan ka bla? Ti medyo hindi lang magpatama kay basi kung may angkas ka bla tuod kag lain blaw. So muna so far ang wala gid man sa mga dalagko nga mga balita amon pulis di subong nagkadyutay. Ang Tubuso ang Calatrava kag San Carlos nagkadyutay kay arada tanan sa panaad. Ati ano mo kay obligasyon mo nila di mo? Oo, mo gani man. So far, action nere kamo ning pila ka mga madulong naton impormasyon balita gikan diri sa may daw ng distrito sa Negros Occidental, Tubuso, Calatrava kag San Carlos City. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon Nelson Pateño sa sining area of responsibility ang First District Tubuso, Calatrava kag San Carlos City. Matrutaw hay ni Aksyon Nelson magluwas ito sa aksidente sa motor nga ang driver sa balhabal aksidente pinangita pang iangkas dala to kuno sang kaulugbo niya nga pagitay pang angkas nga sa lang isa ay puwerte daw mahuya man taba. Sige, halin sa report na aksyon na Nelson Pateño gikan sa First District. Balos nga report na aksyon Roger Gugtib gikan naman sa Segundo Distrito area sang Canis, Escalante kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aris Aksyon Nelson Pateño sa report. Aksyon Nelson, Aksyon Roger Gugtib, please come in. Aksyon Eric, may gabi kag may gabi sa itong mga kaaksyon sa mga balita na ito. Aksyon Eric, ikan diri sa may norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente diri sa may Segundo Distrito kag may portion man sa First District. Ang syudad sa Escalante, magugid lang chatay kami ni Police Lieutenant Colonel Jake Barela na matawhay man ang syudad sa Escalante. Aksyon Eric. Very good. Kag aton sini nga gin pamangkot na lang blasiyang partito sang natabo nga pagpanglutang sa isa ka traffic enforcer kadumduman mga alas 6 pasado takna sang gabi sang tinilikdan nga I think daw Huwebes siguro to pitsa 5 bla sang Oktubre sa din ini ang traffic enforcer ang gidlutang kung ano na ang ila sa investigasyon kay man masyado ka brutal man to nga paglutang mo kay kung lang taon to karaan tatlo ka mga deformed slugs ang caliber 45 ang na-recover nito may 8 tanan ka mga basiyo sa caliber 45
mayara pagit tatlo ka mga basiyo man siyang 9mm caliber pistol, kag may duha pagit ka mga deformed slug nga wala to hibaluan kung ano nga kalibre sang armas, pero muna ang igo sang biktima daw hindi nubo sa anom tanan ka mga pilas nga sa diin ginlutang sa duha tanan ka mga gunman nga pagkatapos ginlutang ni siya may ara dan duha ka mga motorsiklo nga ginaligar nga enduro nga sports kag subugman isa ka Badya Kawasaki nga palapit ginayon kaning sakay man ang duha ka mga suspitsado kaya nagpalagyo pakadto sa may Old Escalante sugod sa itong nag-imbestigar ang kapulisan na wala gito action Eric abta nila to sang gipatigay ng hot pursuit operation. Tisunod pa sa kay Police Lieutenant Colonel Jake Barela kaparayon pa karon ng ila investigasyon tungod nga wala pagid may malantaw nga may ginano sila to una nga payag at may person of interest, pero sa subong wala man sila may way man report action Eric may gininterogar sila nga mga aligar nga mga person of interest may kantanan sini tungod nga ginalantaw lang gid nga personal o kon may kantanan sa trabaho bilang traffic enforcer ang paglutang sini kay Raymond Lucero nga nakagi na maglitiro man sang pila ka mga masubray sa katuig na nagligay naguntat ni siya pagka traffic enforcer sa kuli sining karon naman nagbalik naman siya sa iya pagka traffic enforcer. So para yun pa ang investigasyon sa kapulisan may kantanan sinekson Eric sa aton sining komunikasyon sa kay Police Lieutenant Colonel Jake Barela sa iya sining ginpayag sa aton through sa text action Erika. Now sa dugang naton nga mga balita sa siyudad sa Canifig matulutawhay man, pero ang kapulisan sa karon nagamuno na to ang jail guard nga si police officer Aldea nga medyo congested na ang ila man sila nga detention cell tungod man action Eric nga nagasigi-sige nga na ng pangdakop Manila sa mga wanted person nga may mga pending warrant of arrest kagin pang-serve na ini. Sa karon mayara nga 25 tanan ka mga detainee sa sulod sang detention cell ay nabuhinan ini nagligan si Manas tong pito nga gidala sa barangay Handumanan tungod nga mayara commitment order, pero ang commitment order kung si Police Lieutenant Colonel Helian Dispipa hindi dayon nga sila nga mapapanaog man sa korte tungod nga sa gyapon ara kita sa COVID blate muna nga mabudlay action Eric sa gyapon para sa kapulisan ang pagkuha sa commitment order kag pag-committer tani sining mga non-bailable offense bala nga mga persona na tiga pangutubang sang mga heinous crime ka nga isang apprehension nila sa mga illegal drugs, Section 5 nga daan, Nobel recommended na, plus pagit sa mga nadakpan nga may mga kaso nga murder, may mga kaso nga rape nga mga non-bailable offense man nga karon ti nakahunong sa gyapon sa detention cell sang Cadiz City PNP. Ang mga yara karon sa sulod amo ining mga masunod Ramela Barlea, Susan Villones, Rome Lagdamat, si Japet Claro, ang isa pagidning si Rolando Nain, Ramilo Escalera o con Ramilo Escalera, Bertito de los Santos, Charlie Bacruya, Melvin Abanel, Mark Abanel, R.M. Ray Gonzalez, Joselito Bisihos, Jan Mark Sequesta, Mark Paul Maro, Mark
Dulin, Joseph Larcosa, Randy Prizaldo, Romeo Aliponga, sino pa gid ni si Rolex Sander Rosales, Errol Rosales, Bernard Picayco, Gmar Picayco Diquinya, kag Ronel De La Torre, Bernardo Pedrosa, kag Raymond Badoy. Uning mga ara pa sa listahan karon sang City PNP Custodial Facility ang mga kaso sini atubang actually kinamo gini kalabanan drugs gid. Kay ti bago lang ganito gin-file man to ang kaso sa 50 anyos nga nalakpan sa tong tinalikdan nga Sabado, drugs man to kag Nobel recommended man. So sa karon ang mga nalakpan iya sa PD 1602 mga pagpatigayon sa mga illegal nga sugal, inasleg na file na lang sila sa regular filing. Kalabanan sa ila makagwa lang pagkatapos ang prescribed hour of detention kaya di po madayon may ngagaw nga ma-file ko ang kaso. Pero tingnan taon naton nga isa sa mga ginahimo sa kapulisan agad nga ma-decongest, hindi mangin congested ang sulod, di maginutok ta. So isa na nga tining mga hindi ginman niya yung mga heinous nga mga crime kaya mo ni siya ang gina-filean lang as regular filing action agad mabuhin-buhinan ang mga na-detained sa sulod sang detention cell. So far, tayo na tumadulong ang report, balita, informasyon, gikan diri sa aton sila nga area of responsibility. So that's sa kami medyo matulutaw kay man aksyoner ka. Ginatamyaw talaga siya, punda ang aton sila nga kilala kay amigo, na retired nga fire marshal na tondra. Si Fire Major Ocon Chief Inspector Nelson de la Cruz nga nagapamati. Si Police Colonel Calixto Mabugat nga nagapamati man diri sa aton sila nga pagdulong sang mga balita kag informasyon. Kag si Capadel Diaz, Mr. Jonathan Diaz, Toto Jewel kay Bazangco, nga nagapamati man sa aton. Of course, si Migo Nonoy Manggubat nga nagapamati man kag si Fiscal Benjamin Maido sa kagamuman si Ma'am Linian Maido sa siyudad sang Victoria. Report niya ito sinigin tutukan para sa Action Patrol. Ini sa Aksyon, Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito. Natipo na si Aksyon balita this time. I-check na naman si Aksyon BGI Pasible. Mga aksyon balita ngayon naman tipo naman gikan sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon BGI Pasible. Line number 1 sa report. Jay, may gabibis kami. Mayong gabi aksyon Eric no kag sa aton sining nga mga kaaksyon nga nagapamati sa aton sining nga pagpangalagan sini iya nga gabi. Isa na naman kapanibag-o nga engkwentro ang nagluntad sa tunga sang militar kagkatapos sa New People's Army kag ginagdamang sang hapon tag alas 2:50 sa may bahin ini sang barangay Karabalan siyudad sang Himamaylan. Kung aton lantawon aksyon Eric kaanom na ini nga engkwentro sa tunga sang Philippine Army kagkatapos sang New People's Army. Sandig sa report sang militar, mga katapo sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army ang nagkaengkwentro sang rebelde nga grupo. Padayon pa naton ginalabot ang 94th IB apang as of now negative pagid ang ila sinilinya sa komunikasyon. Batabisar sina padayon naton nga ginabantayan ang dugang mga detalye angot sa sining ikaanom na naman nga engkwentro sa tunga sang militar kag mga NPA. Samtang kahapon nga adlaw Oktubre 11, nagpatigayon sa inspeksyon ang Negros Occidental Police Provincial Office sa pamuno ni Police Colonel Leo Pamitan, ang Acting Provincial Director sa may bahin sa Himamaylan City Police Station. Pagkatapos sinay nagpadulong man si Colonel Pamitan sa Regional Evacuation Center nga nahamtang sa may sitio Bahay, sakop ini sang Barangay 3 sa siyudad sang Himamaylan. Sa piyak nga bahin, aksyon Eric na interview naton si Police Major Elendiri Busquillo,
ang hepe sang binalbagan PNP sa din ginpahayag sini nga so far ti ara naman sa maayo nga kondisyon, ara naman sa maayo nga kahimtangan ang pinaiyag ka mga evacuees nagkaroon temporaryo nga nagatiner sa may barangay Payaw. Suno sa kay Major Rebosquillo, so far ti padayon man ang pag-inabot sang mga bulig nagikan sa pila ka mga private groups and NGOs action Eric. Suno kay Major Rebosquillo, mayara pa sang mga nagabantay dito ng mga kapulisan sa mga evacuation center agud masiguro ang safety sang evacuees nga apektado sang nagapadayon karon nga engkwentro sa tunga sang militar kag mga katapo sang New People's Army. Ay si Police Major Elendry Busquillo sa aton sini nga interview. So okay naman din mga NGO kag mga NGO man nga nagasuporta sa. Sir, as for the record, sir, mga pilato sila kabilog, sir, pila ka families? At yung pera sa area natin, wala na mga 50 siguro. Okay. Dili sila galing gani, sir, nga particularly nga sityo sa may barangay Carabalan, sir? Iban sa Carabalan, iban ni Buring Kwansang Bayaw kag sang Carabalan. Sir, mga more or less, mga saan o sila, sir, ang duration da nila sa mga evacuation center? Ang Philippine Army na siguro ang makatawag niya ako. Okay. Na area na gawin for over na sa Pumuluyo. May mga naka-standby kita to, sir, nga mga PNP personnel sa may evacuation center? May araman. Nabatian ang pahayag sang hepe sang binalbagan PNP. So far, aksyon Erika muni ang aton sa ninatipon nga mga balita. Ngaton sa madulong para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balito na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Sir BJ Pasible, report gikan sa Quinto Distrito. Ginatime out dira may kabilang ang pamilya Cabrillos Gayuba sa sitio Pangpang, Valladolid. No, gapaurok-urok sila. Kamati alina kay Fernando Cabrillos Gayuba. Nga naga-monitor man diri sa inyo palatuntunan. Dahil lang kay recap na ang resulta sa tatlo ka draw sa STL. Ang first draw kay na 6-3, size 3. Ang second draw 23-1, 23-1. Ang third draw 10-14, 10-14. Ari naman ang resulta sa Lotto 645. Jackpot prize wala sa nakakuha 14.8 million pesos. Resulta 31, 39, 6, 4. 18-10. Iwaton ko 31, 39, 6, 4, 18, 10. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize wala sa nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 24, 25, 31, 54, 19, 14. Again, 24, 25, 31, 54, 19, 14. Ayos! May gabi dira kay Janie Solgon and family dira sa Valladolid. Kay classmate ko dira Romel Pagsuberon, may gabigid. Si Nanay Vangeline Bibing Artos ang puro kay Sano Barangay Alhis. Pinatamya ka mo dira ni Evelyn Sinaon. Paring kailan siya guys ang Tokyo, Japan. May gabigid. Gabi dira kay Arthur Jeff Vilasor, Vanessa kag Doc Matmeo, Mama Lolit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo Noel Amar, MJ Season, mga pamilya ko dira sa DSB sa Barangay Pandano. Hanina sa Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Sa San Gregorio Binalbagan, ara si Beth Butal Pilayo, Inday Plaza, may gabigid. Kay Madam Gloria Dislati Sumbiton family dira sa Valladolid. Kay Pato Kagrovi dira runa sa Barangay 30, mayong gabigid. Marilo Travilla Catinoy. Sa kay Dwayne Aluger
Tamyaw lang si Nanay Bining kag si Tatay Tuma Rigula sa barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Alin na kay Toto Sir Edwin Rigula. Shout out kay Maika Piñafel, alin kay Maria Luz Palacios, Lawin Villa Espen, may gabi, kay Sheila Hupson, Baskog ulan kuno kag hangin. Tamya ko lang dira, may gabi kay Kagawad Bong Mugar, sang barangay Libas Isabela, may gabi dira kay Bong Mugar, sang barangay Libas Isabela. Upod ko mga security guard Hinovis sa Vedra kag Masadya. Alin na kay security guard Diego Val Flores ang panamyaw. Kay Marvin Malapitan Gigonya may gabigid sa Fortune Town ara si Toto Neil John Chua. Tamya ko lang ang pamilya Lamis sa Bacolod, Sagay kag Manapla, sa pamilya Gonzaga. Alin na kay Haydin Gonzaga. Kay Karen Miraflor dara sa Tangob, may gabigid, minili uligo sang Vanis Cafes Tangob, Baraman. Shout out sa kunbana sa kay Rowel Makilan, sang Barangay Kabog, alin kay Akinlam Taika. Ay, pwede. Suli-suli. Alin na kuro kay Kathy Makilan. Athea Kim Iriman, may gabigid. Hacienda Lugway, tamya ko lang si Rolly, si John Roy Alex Cagroni, alin kay Mario Olvido Aquisa. Happy watching, ari kami diri sa Amerika. Last day of my work here, have a new job position. Thank God for everything. Hello na kay Toy Sisi, Mrs. Alvarez, Nitz, Kaginday Lina, Mercado Herrera, Bustamante, alina kay Madam Vanessa Kagdok Matmeyo. San Enrique, tayo ako dara, Bilyalba, Plana, Rola, May Oliver, Bing, kag Cyver, alina kay Joseph Pacifico sa San Enrique. Ligo ko Niel Basiao Ramirez, check attendance lang, si Huma Lumina Muman, Carlinda Perez Carmela Lakbani sa Purok Taytay, Barangay Mabini Valladolid, ginatamya ko gid ni Jeronimo Vergara. Donald Hulo sa Fortune Town, Araman, sa kay Lanar Bidol Kima, monitor sa Barangay Nagasila, Carlota City. Yvonne Butcher sa Germany, kaya anak kasi sa nga Abana, ginatamya man ni Yvonne Butcher ang yasali pamilya dira sa Morsha. Shout out Juan Negros, back-to-back warriors from Binalbagan. Susan Astorias Rojo. JJ Ribadomia Bugias, Araman. Joel kag Joby Bugias. Pamati man sa aton. Samya ko lang dira si B-Boy sa Singkang Airport, Porok, Rosal. Alin kay Maria Luz Palacios, B-Boy Peñapel. Jocelyn, may gabigid. Roberto Hiraposco Caraballo, from Hutod Handumanan, gamonitor gid sa atom. Kay Julie Militado Patrimonio da sa Singkang. May gabi dira. Mr. and Mrs. Sobi Dumdum, ba, amigo, kumain na magkanta, kag magitara. Mr. and Mrs. Sobi Dumdum and family. Sa Purok Village sa Dumanan, JC Mahinay, araman na. Si Ray Jantan Villalon, pa-check attendance mo, no? Kami ako mandira si Nicor Gariando sa Maaw. Alin kay Corns Gariando. Toto Amado Ladua Jr. Kay Kuya Romrom Rojo. May gabigid na kay Kuya Romrom Rojo, ha? Kay Sammy Awing, Sammy Roger Awing, sa Hermelinda Homes sa Mansilingan, gamonitor gid. Check attendance lang si Cheryl Hinolan Villaflor. ID Nalagon sa Valenzuela City, Araman.
Purok Esperanza, Barangay Mailong, Bago City. Si Elma, ano ni? Si Gagalkal. Kag ang mga bata ko, panamyaw, ang panamyaw haling kay Jimmy. Kagalkal, gali, apelido. Hacienda Rupina, Barangay Alianza, Bago City, Amado Ladua Jr. Kay Kuya Carl Macuring Jr. Dira sa Police Station number 10. Ka-monitor gid ang makapulisata ta. Patrolya ko sa bus Kuya Carl Macuring. Regards na ko kay Kuya Police Major Richard Pajarito. Noel Amar, pa-check attendance man. Maninoy maing kay Maninay Chare Salvacion dira sa La Carlota, ga-monitor man. Ayos. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulam ay Jimmy pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginang gaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya.
Pero permit siya, ano sa inyo? Pirmi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gid siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gid yang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis kaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang kuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas ay kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe
that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon.
Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquito. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tablagan last kag final stress sa inyo palatutunan. Balikanta ang final report sa ato sa Patrol 1 Brabado Patrol. Balikanta ang report ni aksyon ni Dinabuso na tipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon ni Dinabuso sa balik report. Please come back. Action Eric, wala ginadula ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander ng 303rd Infantry Division, nga posible may nagbulig nga iban nga grupo sa New People's Army sa mga NPA nga yara sa Barangay Caravalan, rason kon nga Malawi kag sunod-sunod ang enkwentro nga nagaluntad. Sunod kay Pasaporte sa ilan na hibuloan, limitado lang man ang mga balak ng NPA kag kalabanan, tag isa ka gatos ka bala lang ang ginahatag sa mga ini. Ginaako man ni Pasaporte nga sila monitoring ang syudad sa Himumaylan ang masabi ginaluntaran sa enkwentro bangod sa mga lugar na gatinera mga NPA, bangod madamo sang alagyan pakadto kag pasulod sa Occidental kag Oriental. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Ideraboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat Gate Patrol 1. There you have it. Nakabukusan ang mga papagalaga sa Action at Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Liwat ini magatakop balik naman ni Buwas Huwebes. Ato sa lima patrol na unit reporters in action nga panagan karon nga gabi. Aksyon na BJ Apasible, Roger Gutib, Nelson Pateño. Aksyon ni Dinaboso back to back sa itong kapiloto. Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngalan sa mga Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyulagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Rick Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong kakwerpos ng Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Mamimigay na naman kami dito